katulad sa mga Israelino sa unang panahon, sa hindi pa sila nagsulod sa dutang saad, ang kanaan, nga ginsaad gino sa ginoo sa ila, nga ila, pag panagiyaan. Amuman sa atun nga subong nga subong at inyon, nga sa hindi pa kita magkadto sa dutang saad, sa kabuing walay kay tapusan, may ara kita nga mga pagpahinom, may ara kita nga mga, nga mga, Uh, minstahing nga nating kabalan kasulatan nga mo aton giya kung ano ang aton pagpanginabuhi sa sulod upod sa ginoo sa wala sang katapusan. <tod> Ang pagtuon subong, ang simanal nga pagbusisa, pagtalakay, pagreview, o kon pagsiding. Sa nga itong leksyon sa Ikwela Sabatika, kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department, sa nga itong Iglesia, there is Central Philippine Adventist College, there is a Ligria Negros Occidental Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host, kagsasininga tiyon, ako nagapasalamat ngari ang aton duwa ka mga guest. Ang una na ko ni pakilala sa inyo, siya ang aton professor sa Old Testament kag Old Testament languages diri sa Central Philippine Adventist College School of Theology. Wala sang iban si Dr. Pastor Victor C. Montano. Pastor Mayong Adlaw Simo. Mayong Adlaw man, na uh, Dr. Tomado kag dalay ko ng Dios nga sa liwat yari naman kita magatuon sa iyang uh, pulong in the book of Deuteronomy kag ginapasalamatan ko mga um, kagagahom uh, also yung pastor uh, uh, Tomado sa pag uh, imbitar sa akon sa sining uh, programa kag ginapasalamatan ko man ang aton nga mga viewers nga padayon nga naga-suportar sa aton nga program. My prayers is with you always. May the Lord be blessed. Thank you, far. Gid. Doc Vic. Thank you very much. Ang ikadwa na akong pakilala sa inyo, si Sir Richie Gallego, originally from uh, Gimaras, pero ari na siya diri sa si CPAC, diri siya nakapangasawa, kag uh, nagatudlo siya sa values, sa uh, subjects, sa aton nga mga high school both the junior and senior uh, academy students serity mayong adlaw sa inyo mayong adlaw pastor uh, isa ka madakko naman nga pribilehiyo nga ginatag sa akon nga makaupod kong akon nga mga mentors uh, ang akon nga mga ginakonsider -con, gina nga daddy uh, sa akon nga pagtubo sa ako isijantipa kag bisan pa nga layuay ay kita wala gid nagapahanugot ang Ginoo nga indi kita maka of the bisan pa sa sininga nga uh, platform lang so ginaluyag ko man nga tamayawon ang aton nga mga viewers kabay nga uh, padayon kita nga buligan sa Ginoo samtang kita nag uh, tuon sang iyang mga pulong bisan pa sa aton nga kahimtangan sa sininga panahon yes and that's correct thank you gid sir Richie thank you pastor Vic mga kauturan this is the first time nga ang pagtuon subong magagamit sini nga platform ang aton nga virtual uh, uh, discussion wala kita sa studio ari kita sa aton tag sa kabalay ginagamit lang naton ini in nga platform ang Google Meet ang equivalent sa Zoom nga ang kalabanan na nakakilala ang nakahibalo bahay tungod sa Zoom uh, meeting pero ang aton sumong si ginagamit Google Meet kagabay pa nga, despite nga kita distansya nga tatlo, Pastor B and uh, Pastor Richie, yet kabalo ko nga gino magagamit sa aton. Okay, sa so, hindi pa si Sir Richie magabasa sa aton nga, uh, sa tsarang nga teksto sa if ever you have an Bible, okay lang. Pero kung wala sa English, pwede lang yapon si Richie. Aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, kami ginoo nagapasalamat nga kami nagakalipay ngayon naman kami tagaan sini nga panahon nga kami magadiscuss kag maga uh, pagwa sang pinaka nga interpretasyon pagsalaysay pagtipik-tipik sa amon nga leksyon sa sini nga sinana. salamat nga amalan nga espiritu magagamit sa amon sa sini nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus hmm. nga amon manunubos amen Amen. Amen. Yeah, sige, Sirichi, ang atong sadsaran yung teksto. Kaya ang sadsaran na teksto na aton sa sining pagtuon sa sining semana si makita sa Deuteronomio kapitulo 4 Versikulo 8 nagasiling sa diri. kag wala man sing iban nga gamhanan nga nasyon nga may mga sugo kag mga pagsulundan nga pareho sang akon ginatudlo sa inyo subong Amen. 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 Ari na kita, Doc Beck, uh, Sir Ritchie, mm -hmm. sa leksyon 6. kita mga kauturan nga ngatun leksyon. Amo ang valedictory address o okay, kung panuguntugo ni Moses sa mga mm -hmm. uling tubo nga magasulod na sa kanaan. Kaya ang mga daan nga mga katauhan, nagkalamatay na sila sa 40 ka mga tinuig sa wilderness, ang Sinai kag subong manugtabok na sila sa suba sa Jordan. Si Moses na kay nga hindi siya makaupod sa ila. Kay ang Ginoo hindi magtugot nga siya makasulod sa dudutang sa sa kanaan. So ang ginimo ni Moses nag tugon siya naghatag siya sang iya nga farewell speech kag sang tanan nga mahimo niya nga ibili niya sa mga uling tubo nga muna ang mga sulod ang aton nga natunan sa ligad ng mga sinimana. Labi na ang Deuteronomio, Kapitulo 1, Tubtub, sa 3. Doc kag Sir it's about the history. Ang mga nagkalitabo sa una nga gin, gin pamata o kon gin ni Moses nga amo ni ang inyong mga ginikanan sa una amo ni ang natabo sa ila karon are na kita sa si Deuteronomy 4 amo na ang actual nga pag uh, kung sa Cebuano pa pag maymay, pagtugon, laygay, pag tugon, pag -tugon ni Moses. So, amo ni ang background sang aton uh -huh. nga leksyon sa sini nga nga semana. Doc Bic, ang aton uh -huh. nga introduction nag nagsiling nga ang Deuteronomy 4 bersikulo 1 nag-start sang and now. Okay. Uh -huh. Sa sa ing sa Hebrew uh, ano ni weta uh, weta. weta yeah and now and but sa Greek kai ang mm -hmm. word niya kai but eh, and now then amo na siya mm -hmm. ang ang conjunction nga nag start sa sentence ano ang buot silingon si ni Doc Nga ang uh, nag-start. Okay. Uh, kanami ini nga uh, introduction niya sa chapter 4 paghamban niya mm. and now uh, daw naghambal bala ini sa ako nang dating sa akon mga uh, sa akon sa sini nga pinulungan na uh, pastor nga mm. uh, sa pagkatapos nga gin-review ni Moses no gin-review uh, ni Moses ang history sa mga sang uh, ilang nga uh, uh, pag uh, pagpanlakaton sa wilderness tapos nga gipahibalo niya ang mga mensahe kag ang mga importante nga butang nga dapat nila matunan and now naghatag dayon yeah. na siya sa connection bala nga mm -hmm. karon amo ini ang inyo nga himuon but sinong sa tapos nang hibalan niyo nga ang Ginoo nagluwas sa inyo o sa tapos nato nang nga ang Ginoo amo ang nagluwas Uh, sa katauhan sa Israel halin sa kaulipnan uh, dira sa gahom sang mga Ehiptohanon sa tapos nga ginpakita sang Dios ang iya uh, nga mga milagro sa tapos nga gin-ginkarga sila sang Dios in in the eagle's, eagle's wing, wing. sa tapos oh, nga hmm. ginatiman sila sang Ginoo sa tapos nga na nabatyagan nila kag na-experiencehan na nila ang grasya sang Dios and now karon Israel pamati kamo sang yes. mga palatukuran sang Dios yep. yes uh, amo nang okay, ipabot yeah. niya yes and that's correct mm. sir it say, mm. mega dugang ka ang nakita ko dra pastor paghambal ni Moses karon uh, siya nga uh, do kumay may, may kaangtanan bala blas nagligad yes, gusto ni so Moses nga ipa may connection siya nga may yeah. gusto si Moses nga ipadumdum sa si ila mm -hmm kay naman niya karon do ang istorya nag-shift siya sa halin sa mga istorya, sa mga istorya ni Moses sa ilang ang mga experience dito sa isa dito pa sila sa sa Israel o sa pagkaulipon ang tanan ng mga, mga experience nila dito sa Kamingawan sila ni Moses karon ari mm tandain niyo ini do yeah. kumbaga do naghambal blast si Moses nga okay uh, let's start a new beginning yep Kanami sir sa imo ginambal nga connection nga ang old may hindi na, na hindi nagpuntat, kundi daw may connection bro, daw nag, nagpadayon lang okay hmm. mga kabataan amo ni ang inyo ginikanan sa ni na himo so for tanon kag karon okay so wala na period kundi kag karon amo ni ang aton naman pagabuhaton and that's correct hmm. okay sa aton nga Sunday ng leksyon Ang title do not add or take away pastor nga ang uh, amuni ang ginhambal ni moses sa mga kabataan ano ang butsilingon niya nga okay kun na kamo sa sulod ara ang kasuguan sang dino ara ang iyap plato kuran nyo buinan hindi nyo dugangan ano ang butsilingon ni moses nga, nga panaguntugon sa mga kabataan Uh, gusto ipahibalo, uh, nga salamat, Pastor. Uh, ako yeah. nakita nga uh, gusto ipahibalo ni Moses ang, uh, ang pagkaimportansya sa palatukuran sa Ginoo. Naghambal mm. din siya sa bersikulo versikulo 1 nga ang Dios Dios ang ilang mga ancestors, amo ang naghatag sa ila sa siling nga mga kasuguan, nga ng mga uh, uh, kasuguan kag palatukuran gani hindi nyo ini pagdugangan kag hindi man yun ni pagbuhinan gina-pahibalo ni Moses uh, pastor nga ang uh, palatukuran sang ginoo ang pulong sang ginoo is eternal the yeah. commandment of God is final subisbinti ini yeah. nga, deklarasyon sa hmm. mga katauhan so hindi na dapat dugangan, hindi na dapat buhinan ang palatukuran sang ginoo is a lofty statute okay hmm. nga Uh, Nakaimprint diri ang Divine Authority, kinahanglan nga magsalig lamang kita, kag maga, magatuman lamang kita sa sa ila. Uh, ang problema sa sa ato na uh, uh, pastor ang amonga uh, uh, may ara balasang kumang sang ano balasang uh, uh, uh tendency ang tao sang ginatawag nga dagdag bawas bala hindi yes. dagdag bawas dugangan <laughs> so kung dugangan gani naton ang butang magdugang ng boto kung buhi na naton na ang boto sa palatukuran sang Ginoo kung dugangan ta kung dugangan ta ang ang problema sa si, ang tao mahulog sa legalism magin yes. legalistasya. kag amo yes, problema no? sa new testament no kung buhim yes. na naman naton ini siya mm buhi na naman naton mahulog na naman ini sa ginatawag antinomianism kag amo ini ang problema sa sa new testament gani hindi gid pagdugangan hindi git pagbuhinan kay ang integridad sa pulong sang Ginoo should not be tampered dapat we need to trust and follow and obey them amen ganami in mga kultura nga hindi na naton kay before kay kay si Richie ang punto ni Moses isa sa ako nakita Nga ang gino is immutable. Hindi mm -hmm. magkasayo ang gino. So ang iyang paghambal hindi natun kabigon, nagbasi, may kulang-kulang, uko na sobrang mm -hmm. ganibuy nanta sobranta. Because God is God, He is immutable. He has not, He has no tendency to commit wrong. So iyang iya hatag is enough. Nagkunatun lang sundon. There will be prosperity for us, children of God. Yes, Haritie. Anong imo dringa? nga punto. Okay, ah uh, thank you Pastor sa sinang ang pamangkot. Ah uh, kanami siya mga utod sang leksyon, kay nagambal siya nga hindi pagibanan, hindi pagbuhinan. Kaya mm. Kay nga aman hindi nato ni napaghimuon. Ini siya nga business, hilimuon ini ni Satanas. Amen. Kag siya nga business, ini siya ang ini siya nga plano, ginumpisahan ni Satanas dito pa sa langit. Mm. Nagambal siya sa Satanas nga wala na siya kasuguan. So wala na, na siya. So, hmm. kag nagmangin madinalag din si, Satanas, pag abot niya dire sa duta. Yeah. So, gani, na sang sa Israel ang ginatawag nga konsekwensya sa panahon nga ila ginbuhinan kag ila yeah. gindugangan ang layi. Yeah. So, gani, ginasiling ni Moses, are, dumdumon niyo ha, mga kabataan, na eksperyensyahan ni sinyo maginikanan sa panahon nga ginibana nila ang kasuguan, sa panahon nga gindugangan nila ang kasuguan, amo ni ang konsekwensya amo gid ang natabo sa ila so amo na mm. sang ni Moses sa mga, younger generation sa Israel nga indi nyo gid ina paghimuon liwat yes Kanami may seritse si sang imo nga punto nga bisan didto daan sa langit sa si satanas nagduwa-duwa na nag may may question mark na siya about the law mm. of mm. god te on siya dito na kwaya gid ang one third katatlong bahin sa mga manugtunda nag sa siya and then nag-victory man siya nag man siya sang iya gininsinwit aton una ginikanan si Ebak kag si Adan gin-question nila ang authority sang Ginoo naghambal gid gino, bala ang Ginoo ang Ginoo sini ay hindi amo ni ang hambal sa si Ginoo nga magmaayo hmm. pagani kamu. that's why ang katawan nagduwa-duha na and that's the the result doesn't come in. Amo man kung aton buhinan ang kamaturan halin sa basalan ng kasulatan, aton pasobrahan, <coughs> aton man buhinan, maabot ang, ang ano ni, ang pagduwa-duwa and that is where Satan will come in. Pastor, mm. Jesus, gin question sa mga skriba kag mga parisiyo. Oh, nga imo mm -hmm. mga Bata-bata, batau lah ke bahugas pinggan na hmm. Yes. ti tradisyon naton nga mag, ah, mag -ugas pinggan ugas kamot ugas kamot oh ugas kamot ano ang imo mahambal sini ikaw nga Kristo ikaw nga nga ilang nga galon ilang nga master ang imo mga bata wala nagugas kamot ti supak uh, ini sa uh, tradisyon yes pastor Uh, ini nga sitwasyon na uh, pastor nga makita naton sa New Testament amo ni ang isa ki himplo sa galawag nga pagdugang sa kasuguan. Yes, uh, kung atong tan ang uh, mga pari mga sadisyo giddugang nila ang kasuguan uh, sa pagdugang may madamo sila nga mga tradisyon nga gindugang. Yes, gani, gindugan. bangod sa sini nga tra tradisyon ang mga tao na budlayan na sa pagtuman sa kasuguan sang Ginoo. So, mm. bantayan man nato ay eh. ini nga pagdugang, kag kagpagbuhin, yara na to na ito sa kwan, sa natabo na ito sa ginhambalan na ito na, tabo na dito sa langit. Gindugangan, gimbuhinan. gibuhinan Pag-abot na din, din, gindugangan, gimbuhinan. Kagbisan pa sa uh, sa panahon ni Gino Yesus, may aman dugang, kagbuhin. kahon na to ang Revelation 13, mm. yara bandera makita na ito ng buhin, kagdugang man sa palatukan sang sa Gino bantayan gid hmm. naton ini pastor kay ilabina ining ginahimo sang kaaway kay ginahimo sa mga pareseyo Amuman man ang matabu sini sa aton ilabina kita nga mga ministro kay may tendency kita yeah. nga magdugang man kay magbuhin yeah, tungod Joe. sa aton nga personal nga interest pastor tungod sa personal nga interest ang yawa amuman, man gindugangan gimbuhinan nila niya bangod kami may ara sa sang personal nga interest so ang bottom line sini yeah. pastor kung nga amang dugangan kag buhinan bangod sa personal nga interest nga gusto mangibabaw sa para tukuran kag kasuguan kag Ginoo. Yes, amo na. Thank you, pastor. Amo man na bala sa yeah. aton karon mga Adventista, Nga ang aton nga mga kalulahan nga mga ginahimo kaluluhan nga mga tradisyon nila daw ginapasulod naton sa aton pagalagad sa si Ginoo na bibisan ara na kompleto na, na ang ang kasuguan, ang ma prinsipyo sa pagalagad sa si Ginoo. Kung gay kasulod pa ang ano ni? ang mga tradisyon aton nga linsatun ng katigulangan mm. nga nagmixture na sa kamaturan amo na ang pamilya ni Moses nga kun kamo magsulod sa dutang sad never entertain kag hindi buhinan indi uh, buhina uh, mm. pastor Richie, mm. ang aton monday ng leksyon baal pure mm. ano ang background sini si Richie? nga ang ginmenyonar ini ni Moses Okay, ang ang word nga Baal Peor, ina siya nagahiling ang hambal sa sa Greek is uh, Baal Peor, ang buot siya the Lord of the Gap. Kaya mm -hmm. Kag ang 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 Peor, dito ina siya makitaan sa cliff sang somewhere in uh, nga bilong na siya sa sa Moab. Now, mm -hmm. ang natabu dito sa Baal Peor, mo tutugon aton basahon ang ang numeros, numbers, chapter uh, 25, klaro mo uturan ang, I mean, ang istorya bala, ang istorya hmm. sa mga Israelin Israelinhon kung paano sila nagpakighilawas sa mga babaye uh, nga naga mga mga eksperyensya naga, ano, sila naga nagahalad sa kay Baal hmm. ang isa sa mga deities ang mga at ga mo mo now ang ini siya mga otoran ng experience sa mga Israelino isa kadako gid nga pag uh, tampala sa kasuguan ang yeah. pagpakighilawas uh, mm -hmm. dako gid siya nga pag pagtapala sa kasuguan ang ilang nga gin ginhimo yes and that's correct ini experienceyal sa mga katauhan sang Ginoo nga gin-emphasize ni Moses liwat sa mga kabataan nga manugsulod na ang experiensya sang Baal pure. Ang Baal worship is a sexual worship. Na sa Baal nga mga templo may ara daw mga uh, sex uh, prostitutes. May mga prostitutes nga ginatawag nila nga <laughs> wabalaan nga prostitute sa, sa sa templo ni Baal. Di, ang mga sino magadto dira nga mga lalaki pwede makagamit sina nga mga prostitute hoping and thinking ang ila ginahimo nalip nalipay si Baal na Diyos o, nga Dios nila nga na hamot si Baal kag aksipon ang ila nga mga paghalad halad kag ini ginimpasize ni Moses sa mga katawhan nga kon kita may relasyon na sa isa ka tawo sa isa ka babae under na kita sa ina nga babay pananglitan ako may kerida okay Te ina nga kirida ko, madimanda na na sa akon kahit ti may relasyon kami sa iya mo. Madimanda na na ako na no, ang iya gusto. Ikaw yung nga uh, nagrelasyon sa iya. Masunod-sunod ka lang. Oh, kay nadlo ka nga mabulgar, nadlo ka mabalansang asawa mo. Te ang imo buhaton, magpakigidalom ka lang. And this is what happened. Nga ang mga salinon, nagpakigidalom sa mga taga-muab kag nagupuro po sila sa pagsimba sa kay Baal. Yes, Doc B. Ang imo pamadugang. Okay, uh, Doc, thank you very much. Ako yeah. nakita andiri uh, sa uh, sa diri sa ba Baal Pior, uh, daw ginapahibalo ni Moses nga dapat hinumduman sa mga bagong henerasyon mm. kung ano ang natabo dito sa ilang past uh, sa ilang past about yeah. this instant. Ini mm. in in Pior uh, Uh, dok, isa ini ka lugar dira sa Moab kag hmm. ining Baal amo ni sang ginhambalanaton ina nga amo ini ang isa sa mga dios-dios sang mga hmm. uh, Moab, Moabites no nga hmm. sang Moab nga sa diin simba sila sa god of fertility nga sa ginhambal mo kay ina nga sininga fertility na iyara dira ang mga temple prostitute no kag kung hmm. ikaw magasimba magakadto ka lang sa templo kag pwede ka na makipaghilawas dira sa sina hmm. nga Uh, sa sina nga uh, uh, prostitute. So makita nato na ginapahibalo ni Moses, uh, gina warning nga ni Moses. Kay manugsulod na sila sa ano sa promised land. Mm. Gina, warning nga ni Moses nga amo ni ang matabo kay damo gina to yeah. sa sulod mo. Bantay ka yeah. mo kay nga aman kung himuon mm. yung mm. gani ining ginatabo diri sa Baal Peor. Nga sa diin during that time nga nagpakasala ang inyo nga mga tatay. Remember, nakita gid gini sa mga bata. Dok mo, nakita ang gilis mm -hmm. sa bata kung paano ang plague nag-strike dito sa katauhan sa Israel. Sa katauhan. Nga mismo, yeah. basa, oh, nga mismo sa numbers, uh, numbers 25, nakita na itong 24 mil ang nagkalamatay. Nagkalamatay. Bangod mm sini. -hmm. You could imagine ang ang nagkalamatay. Nakita ang gilis sa mga, mga, mga bata nila and it was a dreadful, a dreadful event maka list nga event nga nagkalamatay ang ilang mga anti mga lula mga tatay may ginikanan sila dito bantayan yun kay kung amuning himo ninyo amo ang matabo oh, sa inyo that's why you need mm. to remember this is a warning to yep. uh, to the new generation pastor. Mm. Ka kanami pastor no siguro pwede nato na to na ma ma-equate karon sa aton nga COVID-19 <laughs> sa pandemic <laughs> <laughs> nga, Bantayan nyo sa una na ka pandemic naka-COVID-19, kaya muna hindi kaayo nagapati sa protocols, hindi nagasunod kung anong dapat buhaton, so for the non, kagini may tabo liwat sa inyo. Now, mm. uh, sa nga Tuesday ng eleksyon, sobra na to 24 mil ang nagkalamatay, pero may nagkalabilin. Kaya ang nagkalabilin, nag Clip, amo ning title sa atong Tuesday mm. election. Clip mm. to the Lord your God. kay nagpabilin sila despite damo ang nagi pero sila nga nagkalabilin. That's why nag nabuhi buhi yapon sila, because nagkapot sila, nagclip sila sa kamot sang Dios. Yes. Mm. <coughs> ano padre ang makita ni mo sir uh, Ginahambal sila ni Moses pastor. Ginahambal sila ni Moses Nga, tanawa kay kamo nagtuman sa kasuguan amo na buhi pa kamo sa sumo yes. oh buhi pa kamo pero gusto ko lang bala uh, mga kotoran gusto ko uh, sa akin nga mga professor tungod kay naghambal diri nga uh, 24 mil ang uh, nagkalamatay so mm -hmm. ano bala to nga sala ano bala to nga pandemic kay kay base sa history, sa numbers kapitulo sa numbers mabalik ko kay na sa numbers chapter one. Yeah. I mean, hmm. uh, yeah, sa Numbers chapter 25, naghambal dira nga, uh, nagmandu ang gino'o sa kay Moses. So the Lord was angry with them and said to Moses, take all the leaders of Israel and in obedience to me, sinida niya in obedience to me, execute them in broad daylight. So ato siya nga pandemic. Pandemic siya sang pagpakasala mm -hmm. sa pagkapakasala nga tungod sa ilang pagpakasala nagmando gid ang Ginoo. Para in obedience to me, hindi na ko mangakig sa inyo kung ini himuon ninyo. Where in fact may isa ka may isa ka uh, sa ara uh, sa ilang pagtililipon uh, si pangalan na si Phinehas, the son of Eleazar the grandson of Aaron the priest. So this Nagtindog git siya he got up and left the assembly and took a spear, followed the man and the woman in the tent and drove the spear yeah. through both of them. Kumbaga uh, para mano after sining event na din okay indi na uh, uh, siling diri in this way the epidemic was destroying Israel was stopped. So pagkatapos yeah. nga to sa mga leaders ng Israel na untat ang no. pandemya. So yeah. uh, ano sa pastor, pandemya sa sang pagpakasala nga very delikado gid siya yes. kun imo liwat sa mga kabataan. Yeah, kanami rich si si Kasi sa pagid pastor before I will give you the time. Ang akong pwedeng nakita, you see more than 25,000 ang nakalamatay. Ako wala nagapati. I might be wrong, pero wala ko gapati nga 24 gid ka mga kalalakinhan 24 mil gid ka malakinan ang nagkadto sa Baal Pure indi iguro 24 mil gid apang tood sila kay mga tatay sila mga pamilyado sila nga mga katawan na angin nadala ang ilang mga asawa nadala ang ilang mga kabataan sa sinang 24 mil ka mga nagkalamatay kay ang 24,000 hindi na to lalaki may mga kabataan kag may mga kababayan na because they are heads of the families ang ila kabataan ng inosente kag mga sawang inosente nadala sa pandemya nadala sa sining kamatayon and that's the result mga kauturan nga kita nga mga ginikanan kita nga mga mature nga mga tao nga may responsibility kita over our dependence sa aton mga nagadepende sa aton pastor B. Mm -hmm. Uh, ang am ko diri pastor hmm. sa sining uh, dinalan diri sa bersikulo 4 sang Deuteronomy ining uh, ining pulong uh, clev uh, that is in Hebrew word the buck uh, yeah. nagapahibalo ini sang ginatawag uh, ang atong nga ang aton nga leksyon naghambal sang gitog attitude and attitude of uh, loyalty and commitment ining pulong hmm. pastor amo ni man ang pulong sang uh, nga ginagamit sang magalasawa Pastor. Yeah. Ang oh, marriage Covenant oh. nga sila mag-asawa, they rin. cleave together. No? They cleave together. Kag hindi lamang nara, ini nga pulong, amo man ni ang gingamit sa historia nga sa diin si Ruth nag-cling, nag, nag Dala mm. kay Naomi. Naomi. So, mm. ginapahibalo siya sa ginatawag nga steadfastness, faithfulness. Daw kaangay bala sa glu pastor glu akwa kam sang yeah, glu once oh, ang oh, glu ni butang mo magpilit gid wala na amo ang na. ang pulo ang, pulong ang kinanglan uh, magpilit so amo ning iban mo ni nga kamo nga mga pamatanon nga mga kabataan nga wala na nagsunod sa inyo nga mga ginikanan you cleave to the lord nagpilit kamo mayara sang commitment may ara kamo sang loyalty hala padayon yeah. kamo kay amo ini ang maghatag sa aton sang kadalagan Amen. Mm. Kanami, Amen. Pastor, sa imong ginmensyonar. Nga ni ang gingamit man sa hinisis sa uh, nag ang ginong nga uh, ang tao, ang ba, ang, ba, ang, ang, bata, ang lalaki, magabiya sa iyang tatay, kag magaklib sa iyang asawa. Sa aton pa, i-paste sila, i mm. sila with total commitment till to life last amo na ang boat si Lingon. Te kita amo mga kabuturan nga si Moses nagambal sa aton nga kita magaklib magapakigangon sa Ginoo tubtob sa aton katapusan nga ginhawa. Why na mm -hmm. kita panahon? For what nation is there so great? Pastor Big, nako ni ikaw sini. Ano ang tuyo gid sa Ginoo nga ginmensyonar ni Moses sa mga mauling tubo nga kamo mga nasyon nga great ano ang buot si Lingon sini? Is there a responsibility for them Kaiti sila pinasay nga nasyon sa bilog nga kalibutan? Ah uh, ho pastor ini nga ini nga pinulungan ini nga challenge sa ilang ni Moses nga kamo nga mga nasyon ini nga nasyon kamo nga mga tawhan kamo nga mga henerasyon new generation uh, kamo ang nasyon nga dako kamu sa tubangan sang sa mga katawhan mm -hmm. sa palibot Uh, ang pagka ang pagkadako o greatness in the ancient near east pastor mapakita ini pinaagi sa imo nga mga hangaway kumay damo imo mm. hangaway damo yes. namo sudalo oh. dalag ko imo nga mga wohos mm. may mga higanti ka damo mm. ang imo nga mga war machines dako ka sa, sa ilang nga mm. apang diri sa sa Deuteronomy, ginapahibalo ni Moses nga ang pagkadako nila hindi nanungod sa ilang uh, ah, military might. Kadamuon. Oh. Hindi oh, kadamuon, kundi nabasi ini sa ilang uh, ah, relasyon dira sa Diyos. Amen. They need to be doers of Amen. God's uh, command. Kaya mo um, niya mag-define sa ilang ah, pagka, uh, pagka greatness obedience always result to greatness pastor hmm. Amen. yes Kanami bala mga kauturan, nga kung ang aton nga bata, aton tagaan sing sa Cebuano papahimang no, tagaan ta sang okay. panaguntugon nga kamu bala, dalagko bala kamu nga mga kabataan. Kamu bala amo kamu sini. Gani, hindi kamu mag uh, patuga-tuga ka to sa iban o no? kung mag sa iban. kay because you are distinct, kaya yeah, pinasay kamu yan. Yeah. Mm. Amo ni ang inyo yang mga ngalan, amo ni inyo yang amo ni. Ti hindi ka mo magkatuda sa mga in wala ke nga klase sa mga katauhan. And that's it. So ang atun bata, may ara man sila nga may mga self worth na bala to live nga they are happy nga they are somebody, they are children of somebody. Serice, si anong imo madugang? Amen. Ah, uh, ang akong ginahambal dire, uh, perme, mm. sa diri na ko sa cottage. Actually dire na ko sa mm. buong sa cottage gadin. Kag mm. isa sa mga gina hambal ko git sa mga estudyante. ah, uh, una, dire man ako. Mm. Kag madumduman ko kung hindi ko pa subong, hindi pa ko ka move on kung ano kaayo ang ginuo sa akon. Wala man ko mm. na nga dire ko subong. Wala ko mm. na. Now, madum ma, ma plaster ko na mga kotoran, sa ginhambal man ni Moses, pag, uh, pag uh, siling sa verse 32, sila nag-start siya sa tinaga nga, search the past. Mm -hmm. Okay, siling base malipat ka mo, kasi pre, may tendency kita tao nga nagkalipat, base malipat ka mo, inyo lang dumdumon ang nagligad. Search the past o sisa, saa mm. ah, kung paano nga ginpakamaayo ang isang Ginoo ang inyong maginikanan kung paano sila gin sustento kung paano sila gin providean paano sila gin you know, gin batiti gin tatap sang Ginoo amo lang, lang na ang inyong nga dumdumon kag nyan eh, amo na ang magapa magapabilin nga ang aton nga nasyon aton nga aton nasyon tama gid siya eh, ka, yes. ka Yeah, before we'll go sa aton nga last sa uh, Thursday. Ang isa pagit kapunto ako na di para handi doc bake kag Sergei. Mm -hmm. Nga tungod sila may Dios nga dako. Mm. Okay. Ang ilang ang mga si semoseng ngambal nga aton nga Dios, hindi ya pareho sa mga dios-dios nila deka nga wala sing gahom. Mm. Ang aton Dios nung dumanyo nga amo ang nagpagwa sa aton sa Ehipto, ang naghatag sa aton mana sa sulod sang 40 ka tuig, mm. amo ang naggiya sa aton. Ti ari ni kita subong diri sa bibi, padayon kita kay the same God who saved us, who cared for us in the past 40 years is mm -hmm. the same God nga dako nga mo ang magaupod sa aton kundi dito na kamo sa sulod sinang dadutang saad ang kanaan yeah. your wisdom and your understanding Vic, ano ang boat silingon sini atong Thursday ng election ah uh, ini Thursday lesson, pariho lang sige hapon, continuation lang ni sa so Wednesday lesson nga, uh, greatness yes, and their greatness would also be greatness in wisdom mm -hmm. and understanding uh, Yes. uh doc uh sa akong pagtanaw ni sini uh inishia nakita ko ang missional missional aspect sang uh, sang uh, mga katauhan sang Dios mm -hmm. nga ang bangod kay because they are they, they were so great tungod kay yara sa ila ang kaalam kag ang uh, paginchindi or understanding Uh, ang mga mga pamilya sang uh, bilog nga kalibutan makahibalo nga may ara nga may ara nga buhing Dios ang Israel Diyos. Bangod yeah. si sini because of their greatness because of their wisdom and understanding mangin kahayag sila sa sa hintil uh, sa hintil nga nagapalibot sa sa ila makuha lamang nila ini Dok, kung sila magatapadayon sa pag uh, sa pagsunod sa palatukuran sang Ginoo Kaya ang palatukuran sa inu amuni ang uh, amuni ni ang resulta sang ilang nga pagka, pagka-Baskog, pagkagamhanan nga mayara sila sa kaalam and they have also understanding. Like, let us look pastor sa natabo dito sa ano sa uh, sa panahon ni Solomon. They were so obedient, mm. no? Yara sa ila yeah. ang, ang kilala sila sa mga tauhan. Kag so, yep. Queen of Sheba because of the wisdom of Solomon nakahibalo naka kung ano ang Diyos nga ginaalagara ni Solomon. So amo man yung matabu matabo diri sa aton uh, sa aton nga panahon dok if we are obedient to the precepts of the Lord no uh, ang mga tawo nga nagapalibot sa aton makahibalo nga yara sa aton ang minsay sang sang Dios yeah Amen. kagara sa aton ang kaalam towards salvation amo ginang ilamad oh. di parahan oh. mm -hmm. kun aton gina ginakabuhi ang pulong sa Ginoo. Sir Richie, na kita panahon? Ang imo nga last word, si Ang um, mahambal ko lang pastor, uh, amo na siya tama gina ginambal sang sang Ginoo. Uh, bisa pa sa you know, ang reminder si gid ni, ni Moses, ang pagkamatinumanon gid pinakaimportante. Pagkamatinumanon yeah. sa kasuguan. Dumdumon ninyo nga ginpakamayo kamo sa Ginoo bisan pa sa creation bisan pa paan, dumdungo aton ang creation story kung paano kita ginsustinto. Halin sa first day, up to sa sixth day, ginimo kita sa ginoo, kag ano pa ang nagpugong sa aton nga hindi kita mag magtimatinumanon sa Ginoo do wala na sang may nalipatan ang Ginoo nga kumbaga do wala na kita sang rason nga hindi kita magpasalamat sa Ginoo amen yes doc bake mong last word ah uh, Kaangay isang mga katawhan sa Dios, sa new generation of old, kita nga mga katawhan sa Dios amo man yara na kita sa bibi -bi sang Pamisland. land. Mm -hmm. sa pagsunod naton, yeah. sa pagsunod naton dok, no, uh, mayara pa mga challenges nga na uh, aton nga maatubang kaangay man sa uh, mga bagong nga henerasyon yara man dira ang aton nga mga baal pure uh, iyara man ang mga issues sa aton kaugalingon nga sa diin dugangan man aton ang pulong sa Ginoo buhi na aton tungod kay uh, mga personal agenda aton nga gina pangibabaw uh, apang ang ginhambal sa ni Moses sa mga katawhan sa Dios sa iya nga panahon kag sa aton nga panahon amo subong nga kinahanglan kita sa Ginoo Sundun hmm. lamang naton ang iya nga mga palatukuran kay amo ni mag spell out sang success ang aton nga uh, pag uh, mission sa sini nga mga katawhan subong sa uh, nga nagapalibot sa aton tama ini ka importante ang aton mission karon uh, uh, pinaagi sini aton mapasalamatan ang Dios nga nag nga nagluwas sa aton aton mapakita sa mga katawhan that they are also worthy of heaven nga aton nga gina-aspire man amen. Amen. amen mga kauturan hindi na naton buhinan, hindi na natun dugangan ang katuran nga aton baton. Kag may baal pure man kita sa aton kinabuhi sila ni Dr. Bik, ara na kita sa si bibi, manugtabok na kita sa hurdan sining kalibutan, kag mag na mag na kita sa gino sa wala sing katapusan. May mga baal pure man kita. It's not only about sexual immorality, kundi kung makig hilawas magita sa kalibutan hon nga mga interes. Okay, kon madalaman kita sa mga kalibutan hon nga mga kalipayan that would be our Baal pure. Mga kauturan, mahimo kita ng nga nasyon it is because we have a great God. Nga wala sang Dios pangalabaw sang Dios nga aton ginaalagaran. Kag ang kaalam mabalaan sa aton makita sa aton kung kita magmatinupanon because the, the the fear of the lord is the beginning of wisdom aton lang siya kasi siya kadlokan and then mangin maalamon kita ngadto pakadto sa kaluwasan akon bagmayon si doc big sa pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamoyo amay nga langit non sa sining uh, takna Nagapasalamat kami Ginoo sa imong kabubut kabubuton para sa amon. Nga kami nga imong mga katauhan, nagahulat sa imong pagbalik kag yara na kami sa borders ng ginatawag spiritual kainaan. Apang Ginoo, may ara mga challenges nga amon nga atubangon. Challenges sa COVID, Ginoo, ang mga pagpanghangkat sa sini nga kalibutan nga mga pagpabag sa amon nga relasyon dira sa imo Ginoo. Apang madamog gid nga salamat bangod sa mensahe nga amo natun in Deuteronomy chapter 4 nga kinahanglan lang Ginoo mangin matinumanon kami we we need to be loyal committed sa amon nga pagpakigsaad dira sa imo kay amo ini Ginoo amo naga-spell out sang amon nga relasyon dira sa imo amo man ini ang nagapahibalo sa mga katauhan nga yari Yari sa amon ang matuod-tuod nga pagsimba sa ma, matuod-tuod nga pagsimba sa sa Dios. kami mangin kasanag suga sa mga katawhan nga yara pa sa mga kadudulman. Madamo nga Gino. sa sining nga panahon nga ginhatag nimo nga kami maka makatuon sa imong mga pulong. Bendisyon niya mga kauturan Gino, ang mga uh, higala namon nga nagapamati sining nga programang Kabay pa Gino, nga sila man na bless sa siningang ministry in Jesus name we pray amen amen